Maayong hapon, Negros. Inen Digicast Negros 10. Ang nagapamuna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Si Police Colonel Jules T. Coronica ang bago nga director sa Bacolod City Police Office. Nuneco, may masobra sa 6 pesos per kilowatt-hour nga saka sa bilisang kuryente. Negosyante patay sa pagpaniro, sospek, iya nga bodyguard nga kaupod niya man lang sa salakyan. Pulis patay sa maglapaw iya motor sa nagakurbada nga dalan. Kag sa Good Vibes, 13 anyos nga taga Bacolod, MVP sa palarong pambansa. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga Karina ginapaabot nga magagwa na sa PAR sa Miyerkules ukon sa Huwebes. Nagkusog pagid ang bagyo nga Karina kag subong may kapaskugon nga 140 km/h kag pagmadlos nga 170 km/h. Ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Batanes kag Signal number 1 sa 8 ka mga area sa Luzon. As of 10 a.m., yaranas to 320 km east ng Basco, Batanes si Karina. Nagagiho ini sa north-northwestward nga direction, kag ginalantaw nga magalandfall sa northern Taiwan sa Miyerkules ang gabi ukon Huwebes ang aga kag maga-exit sa PAR. Ginapabaskog ni Karina ang habagat nga mong nagadala sang ulan sa western portion sang Luzon kag Visayas. Sa number 9, may mga landslides yung report sa Kabangkalan City kag Binalbagan. Sa Sabado, may nagluntad nga landslide sa barangay Hilamunan sa Kabangkalan City. Kuha sa talatapan ni Vice Mayor Miguel Zayco ang mga litrato sa may City Overflow Phase 2. Temporaryo nga nagbiya sa ilang nga balay ang pamilya nga nagapuyo kung sa diin natiphag ang porsyon sang duta nga ginatindugan sang ilang nga balay. Wala sa may nasamaran sa among nga insidente. Sa Binalbagan naman may nagluntad man nga landslide sa Sitio Danao kag Sitio Hermit sa barangay Biao sang Sabado bangod sang mabunok man nga pag-ulan. Ginapahanumdum naman sang LDRRMO sa Binalbagan sa mga residente nga mag-ulo aligmat kag maghalong kung nagainulan. Gilayo naman nga nahawanan ang natiphag nga duta. Sa number 8, mga canopy sa gwa sang Bacolod City Government Center nagbinaliskad bangod sang buhawi. Sa cellphone video nga kuha ni Jo Marie Magari, makita ang nagbinaliskad nga mga canopy sa motor pool sang Mabcab sa kilid sa Bacolod City Government Center matapos agyan sang buhawi pasado las 4 Lunes ang hapon. Pila sa mga salakyan nagkalapilpilan sa mga canopy. May mga lamppost man nga nagkaluguba tugas ang mabaskog nga hangin. Ginsiling ni City Administrator Lucille Helvolea nga maayo lang nga natapos gilayon ang payout sa nagbaton sang financial assistance sa malapit nga annex building sang BCGC antes naglabay ang buhawi. Wala sang nasamaran sa insidente pero ginsaylo anay temporaryo ang mga government vehicles samtang ginakayo ang mga canopy nga nagkalaguba. Sa number 7, gasolina nagmahal, diesel nagbarato. Napulo ka sentimo sa ginsaka sa kada litro sa gasolina subong adlaw. Ang diesel naman nagbarato sang 40 sentimos kada litro kag ang kerosene naman nagbarato man sang 70 sentimos kada litro. Ining ikaduha na nga sunod-sunod nga semana nga may pagbarato sa presyo sang diesel. Sunod sa mga eksperto, ang mahinay nga economic growth sang China nga mo ang top importer sa produkto petrolyo kag ang pagpanaog sang US crude inventories ang nagpanaog kag bilang resulta saka panaog man ang bilis ng produkto petrolyo. Sa number 6, City Engineers Office nagpatag angot sa kinakinahanglan nga dugang nga pondo para sa gina-construct nga legislative building kag pagkaayo sang daan nga City Hall sang Bacolod. Sa post ni Mayor Albi Benitez, makitang bago nga disenyo sang daan nga City Hall nga karon ginasuguran demolish sa Dalan Luzuriaga. Makita sa Build and Design Project ang Fountain of Justice nga covered na sang atop. Ginsiling ni City Engineers Office OIC Engineer Loben Ceballos ang pagligwat sang design kabahin sa mga rason nga kinahanglan ng dugang nga 80 million pesos para sa kabilugan nga construction sang 4-story building. Magluwa sa daan nga City Hall.
Ginakinahanglan man madugangan sang kapin 100 million pesos nga dugang nga pondo ang gina-construct nga legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. Ginpatag ni Ceballos nga kabaylo sang parking spaces, nagdesisyon si Mayor Albi Benitas nga himuon nga additional office spaces ang ground floor sa legislative building project. Plano sang syudad nga ma-realign ang porsyon sang 525 million pesos nga budget nga para kuntani sa construction sang New Burgos Public Market. Iti kung inablang ma-create ka sang something na inablang it will last kag ang inablang paras na blang it will attract people nga mangin tourist attraction man namiun mo na lang. Sa number 5, pulis patay matapos maglapaw sa nagakurbada nga dala ng iyang motorsiklo sa Gihulngan City, Negros Oriental. Patay si Police Lieutenant John Dale Mayo, 25 anyos, nga katapos ang 2nd Provincial Mobile Force Company 3rd Maneuvering Platoon nga nakabase sa Barangay Buenavista sa Gihulngan City, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, pabalik na sa Barangay Buenavista ang pulis gikan sa surveillance operation sa Barangay Poblasyon. Paglabot niya sa kurbada, naglapaw ang iyang motor kag nagdiretso sa sementado nga dingding sang banyo sa Lorena Street, Barangay Poblasyon, Domingo pasado alas 12 sang kaagahon. Gindala ang biktima sa Gihulngan District Hospital apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa number 4, negosyante patay sa nagluntad nga pagpaniro. Suspect ang iya man lang bodyguard nga nakaupod niya sa sulod sang salakyan. Patay negosyante nga si June Alaba matapos maigo sang bala sa tiyan sang gintiro sa Bangga 5, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod, Lunes ang hapon. Ginkilala naman ang suspetsado sa kay Ronel Rafael, 34 anyos kag residente sang General Luna, Banwa sang Tuboso. Sa investigasyon sang PNP, si Alaba ang nagamaneho sang iya Isuzu MU-X kag sang paglabot sa lugar sang insidente, naglalisay sila ni Rafael nga nagapungko sa passenger seat. Hinali na lang nga naggabot sang pusil ang suspitsado kag gintiro ang biktima. Na-recover sa sulod sang salakyan ang isa ka naglupok nga bala kag duha pagid ka mga bala sa sulod sang salakyan. Kag sa kahilamunan nakit-an ang pusil. Suno kay Police Captain Francis D. Pasukat, commander sang Police Station 4, nagaligar ang bodyguard nga may nagtinguha nga magtiro sa iya nga munggikan sa gwa sang salakyan kag nagbalos lamang siya. Ugaling dako nga palamangkotanon sa PNP kun nga wala sang may na-recover nga bala sa gwa sang salakyan kag ara lang sa sulod sang salakyan. Dugang pa sang PNP, pagpahulam sang kwarta ang negosyo sang biktima kag bag-o lang siya tapos withdraw sang kwarta sa bangko. Natala na ang ipaydalom sa paraffin test si Rafael nga ginakabig karon nga primary suspect kag na-detain na sa custodial facility sang Police Station 4. Sa number 3, Bacolod LGU nagsabit na sa proposal para sa green route nga amo mga duga nga biyahe para sa mga e-jeepney. Ginsabit na sa Bacolod LGU ang proposal para sa duha ka mga green route agud ma-review sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Ginalauman ni City Administrator Lucille Helvolea nga maaprubahan sang LTFRB ang duga nga mga ruta nga italana para sa mga igabiyahe nga e-jeepney sa Barangay Vista Alegre kag Kabug. Sa tion nga ma-review na ang proposal, magatalana sang public hearing kag consultation ang konseho sa katapos ang transport sector kag iban pa nga mga stakeholders. May 24 tanan ka mga ruta ang sudad kung diin nagabiyahe ang mga traditional kag modernized jeepney. Ang dugang nga green route ang pamaagi sang LGU agud mapabaskog ang kampanya para maamnigan ang palibot. We are now waiting for the comments of LTFRB. Then we also need to review the approved LTPRP naman sang last time pa. So eventually, the revised LTPRP will include the green routes. Sa number 2, masobra 6 pesos nga saka sa baleran sang kuryente ipatuman sang Nuneco karon nga bulan sang Hulyo. Halin sa 9 pesos kag 23 centavos per kilowatt hour mangin 15 pesos kag 79 centavos per kilowatt hour na ang balayran sa mga konsumidor sang Northern Negros Electric Cooperative karon nga Hulyo. Ginanunsyo sang tagdumalahan sang Nuneco nga ang duga nga 6 pesos kag 56 centavos ang tuga sang 25% nga balayran sa WESM sang Hunyo. Nga gandefer sandig sa mando sang Energy Regulatory Commission. Ang additional 25%
ang padayon nga magadugang sa August kag September billing sang WESM epekto sang pagsaka sang market price. Sa piyak nga bahin, ginpatag naman sang Central Negros Electric Cooperative ukon Sereco ang pagluntad sang lapnagon nga pag-brownout humalin sang nagigad nga sinimana. Ining tuga sang uncontrolled natural and technical causes. Sandig sila nga advisory may pag-trip-off sa linya sang Bacolod Substation nga nakaapekto sa Bacolod Bata 69 kV line. Ining padayon yung ginausisa sang Seneco. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Si Police Colonel Joresti Coronica mangin bago nga Bacolod City Police Office Director. Iya pagatutukan ang sunod-sunod nga mga kaso sa pagpamatay sa Bacolod. Si Mayor Abdi Benitez ang nagpili sa kay Police Colonel Joresti Coronica, Director sa Iloilo City Police Office. Nga amo naman na magapungko bilang Director sa Bacolod City Police Office subugod subong adlaw. Sunod sa kay Coronica, iya pagatutukan ang mga kaso sa sunod-sunod nga mga shooting incident sa Bacolod sini nga bulan sang Hulyo kung sa diin may mga nagkalamatay nga mga persona. Sa Lunes gidlang, ginkilala si Coronica nga adopted son sang Iloilo City paagi sa Executive Order No. 106 Series of 2024 nga permado ni Mayor Jerry Treñas. Si Coronica ang nagaisahanon lamang nga nangin ICPO Director, naging kilala sang Iloilo City nga adopted son bilang pagpasidungog sa iya maayo nga serbisyo sa syudad. Sa nagligad nga semana, ginrelieve si BCPO Director Police Colonel Noel Alino kaginsaylo bilang Director sa Criminal Investigation and Detection Group sa National Capital Region. Si Coronica tumandok sa Bacolod kag nagserbi man sadto nga commander sa pila ka mga police stations. Kag sa Good Vibes, 13 anyos nga taga Bacolod napili nga MVP sa Elementary Boys Basketball Competition sa Palarong Pambansa 2024 sa Cebu City. Magamay si Bjorn Villaluna kung ikumparar sa mga nakasumpong nila nga players sang Region 3 para sa Elementary Boys Basketball Championship sa Palarong Pambansa sa Cebu City. Pero ang kaabtik, kag abilidad sang 13 anyos sa pag-dribble kag pag-shoot ang naging big factor sa kampyonato sang Western Visayas sa palaro. Naga-average ang 15 points per game si Bjorn. Amo nga napili man siya nga most valuable player kag ginkilala nga 3-point king sa kompetisyon. Masami man siya nga naging best player sa mga inter-school kag inter-club competition sa Negros kag Iloilo Province. Si Bjorn ang taga Patricia Home sa Barangay Granada sa Bacolod nga karon nag-eskwela sa St. Robert's Academy sa Iloilo. Handom niya nga paagi sa paghampang sang basketball, makatapos siya sa pag-eskwela kag mangin isa ka engineer agud makabulig sa pamilya. Anong handle mo? Kailan makapa Manila. Anong gusto mo mataba sa Manila? Mapaka pa UP. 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 Gusto mo magampang sa UP? At hindi man yan makuha na kung wayagin pangabudlayan dito sa Iloilo mo. Iti aga po ng iyang kuan na training. Iti sa hindi na saka text back sa mon. Mambala na siya nga sorry sa late nga reply kay Lapyo gid. Nick, another small but terrible nga player no from Bacolod City. Congratulations. Ka good thing man Ming no nga ang LGU, ang province nagahatag man sang bulig sa sinigang mga atleta nato. Kaagabay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansay kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.